sa Bacolod. Ang inyong mabatian, isa kabilang. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Storya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. On na niya. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental, welcome naman sa isa naman kabahin sang inyo ginahulad nga programa sa Aksyon Radio Bacolod, ining Istorya Espesyal. Ako naman ang inyo kubus nga alagad, Mark Salanga. Doon ka namin sa tulog ko. Nag-168 ka Na, wala pa naka-168. Partida. Good morning. Ginkagat ko ng dila. Happy Sunday sa tumatagplamati sa bilog nga Bacolod, sa bilog nga Negros Occidental, kag sa bilog nga Pilipinas, kag sa bilog nga kalibutan tungod live kita subong sa Action Radio nga page. Iniman ang inyong kubos nga alagad every Sunday morning, Konsehal Israel Ising Salanga. Mayong agaman sa kay Station Manager, Nona Di Maalam Magbanwa, News Chief, Aksyon Rex Cantong, kag sa tanan nga katapos ng Aksyon Radio Bacolod, pati na sa tanan nga tagpalamati, nga malambutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod, live kita sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Domingo ko rin nga adlaw. Yes, January 31, last nga adlaw, pinaka-uluhi nga adlaw sang bulan sang January, kag pinaka-ulihi nga Domingo sang bulan sang January. Flashback diri ako niya post last year. 2020, amo ni siya nga time, memory, amo ni siya nga time nga amatamat na lapta ang COVID. Speaking, Amo ni siya nga time. January 30 or 31, kagapon, Nixon, morning, bali, subong adlaw, gadyan na confirm ang pinakauna nga kaso sa COVID-19 sa bugos ng Pilipinas. Yes, amo ni siya nga, So, although nagginupok gid siya, March, no, nga sumulod siya sa syudad sang Bacolod, but, sa memory nato nag-remind gid nga amoy ni nga tuig medyo lapuyot na to ang issues ng COVID, no, and gapaslod kita sa bulan sang February, kag we really thought that with the presence of vaccine kag pagnubos ang cases naton kabay pa tayo yun na, but nagwa naman sang December ang strain, ang COVID, ang bagong strain, no. So I don't know kung di naman ipadulong ang aton iyang pagpangabuhi, but let's hope and pray for the best para sa aton niya. Actually, bisan ano na siya nga strain. Sa inyong kalibutan. Kung kita nagapati lang sa ginahambal sang aton nga lokal nga panguluhan, kag simpre sa gobyerno, kag sa aton man self ipagpaandam, hindi kita madlok. Ganito yung problema, kay medyo sa lawayon. Ang tao, ang gobyerno nag-set na sang rule. Oo, ang pag-obey to ay takabalo. Kabalo ka nga ang Cebu, subong taas naman ang rate. Taas mo sang rate, ang Iloilo taas ang rate, ang Negros Oriental taas ang rate. Meaning we are being surrounded by provinces and cities nga medyo nag-increase ang rate ya. That's why amo naguro ang syudad sa Bacolod nagahimo gid sang security measures nga para proteksyonan man ang pamuluyo ya. Kaya para hindi man siya siyempre kung ikaw may pamilya ka, unahon mo gidanay ang imo pamilya. Ano bala ang mga topics naton subong adlaw? Mahimo naton pagastoryahan, no? Ang syudad sa Bacolod ang padayon gid nagakampanya nga ang mga kabataan ang tagaan sang polio vaccine kag ining measles measles polio rubella. And measles rubella para sa mga kabataan. Mangin dinapit nga bisita naton karon ng isa ka doktor sang City Health Office para mag-discuss kung ano ba ka importante nga kinahanglan gid naton ipa-vaccine ang aton mga kabataan sa ila mahuyang nga edad. Kag ang pinaka-advantage is ni pamatik mo dugdugay kay Doc De Ocampo ang aton nga guest from City Health. Yes. Pamatik mo because this is for free. Remember damo sa naglamatay because of atong gin-mention a while ago, kag ang ano tong isa ka term gani anong Ilonggos na tipdas sa Tagalog tipdas. Damo na naglamatay nga kabataan, kag iba naman niya pagdako may polio. That's why this is very important. Bantay ka mo dugay because nag-guest kita mismo sang doktor from City Health to discuss further about sining programa sa syudad. Correct. Dapat gid plangga man bay naton ato mga kabataan pila gid abi magpliti sa City Health abi kay libre man.
No, ang promise mo sa nearest yung Barangay. health center. Lakton mo lang. Oh, Bit tiara ang bata gali. mo. Okay, kapisa na ning aton. Kag as early as December, nagtukod na ya si Mayor Evelio Leonadia kag ang nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod sang vaccine organization para magtatap sini. Kag kita ang ikalima sa pinakadako nga may ara sang allocation para sa vaccine sinong COVID-19. No, na istoryahan talaga. Isa na karon ka sa aton nga pag-istoryahan, isa na sa aton mga topiko. Kag sa Monday, miara kuno sang simulation exercise sang pag-deliver sang vaccine. Yes. Siguro kung di in-stock. Kung di in-stock, kung ano himuon, kung ara na vaccine, kung paano ang pila nga kandak naton kung may vaccine, kung magpa-vaccine na, doon mo sinabali. Kay para if ever, smooth sailing na lang. Smooth sailing na lang ang paglakat. Presidente Rodrigo Duterte nagliso sang kwan. Dumdum ka, sang Aligiga Sunday, nag-discuss kita about sa, pwede na bala? Ang 10 years old and 14 years old. Pitek sintas, gulpi lang. Si Presidente Duterte, nagmuno. Hindi pwede. Kaya delikado pa kay may new strains ang coronavirus. Siling nga, mas mayo na lang nga maglantaw asang telebisyon ang mga kabataan. Way man ibis, charat! At least ko na, may YouTube man na. Pwede man sila makalantaw sa YouTube. Ano ba ang mga patakaran sang ang bago nga patakaran kagapon, ang nagligad niya Friday, may gin-post ikaw sang nga bago. Ang iban to, kung Friday na sang hapon, damo-damo pag-enquire sa aton, galing kiti, wala may ngagaw bala, wala na opisina, wala na tanan. Councilor, i-discuss na karon para i-reiterate sa aton mga Kami pamuluyo. naman para boss effective, itong in-post ko, may changes naman. February 1, oo, di ba? Para sa Feb 1 naman. Meron naman. Amo na ganyan bako kay na kinanglan gid nga ang siyudad sa Bacolod pag ang NITF galain-lain permi kada pila kadlaw galain-lain ang guidelines siguro para man sa protection man sa mga pumuluyo hindi man pwede nga sige-sige lang mo. And we must understand ang Ga-adapt ka dapat. bago niyang pandemic niya, wala niya ni isa nga may nag-anticipate sa niya. Dapat nag-adjust man ikaw, no? So antes kita karon magkadto sa aton gid main topic sa mga kaso sang COVID-19 sa siyudad sa Bacolod, ang ginahulat sa aton mga pumuluyo, magrita na councilor. Go. Subong aga, gapulo pangapi gini sila. Si Mayor Romaila Nicor Mangilimutan ang nag-sponsor. Way untat kagoy nakapoy sa pag-sponsor sa aton. At ako tuligan, bago naman to sa nga destination katuan ko. Nagadto ka gid ya. Oo na, okay sa Mandayaw Falls, tahom. Galing kiwa pa siya bala ka Gin-develop pa gid nila. Ongoing ang renovation, pero natural sang falls sing katuan namon ligad. Si Mayor Binglardia, may ano bla, may ginaduso man bala ining bangon turismo. Yeah, program natin sa siyudad sa Bacolod. Oo, di ba? Nag-meeting kami ligad about siya na. Oo. Pero ay pa gina finalize natin ang programa. Oo, kay damo na ubra nga matag sa mga pamuluyo naton. Anyway, good morning man sa kay Tuporos Leonardia, nagpasalamat kita kami. Nagamalay kami na. Nya ba mayong inyong Bagets. ang gaanay Tuporos morning kay si Boys. Good morning man sa kay Tito Rued Miliesa, John Dongon Ami Precaloy, Espino Victor Susun, Attorney Martigo, Romeo Sobaldo, Adonalyn Gumata, Don Di Blanca, permigin sila kapamati. Preteng sa Fortune Town, kay Sota sa Japan, Abraham, Pamilya Toledano, mga taga-barangay 4 Venus Family, Espanyola Family. Alex Montesa, sir, good morning. Samic Boys Club nung Rostom kag DM sa taran nga nagamonitor sa Aksyon Radio Bacolod. Dita Bibing kag Tito Ernesto Rilia sa Barangay Elihis. Mga classmate ko, Pre Victor Russo Frehil, Marie, good morning. Rose Ikawalo, Christopher Masconiana, Tim Querido, James Yap, Herbert Besa, Thea Tro, Julian Shan, Jake Bilbao, Manuel Ongero, Julio Somes, Lori Didulo, Pre Chris Noblisada, Pre Pangapinada, kag sa talan niya katapos ng Station 4, especially sa ilang hepe, si Police Major Charles Severa, Muman Station Commander, sa Police Station 2, Sir Leo Estopa. Sa kay Pre Jure, dra sa Estancia, sa store ni Nong Noel, sa may Patria Village, sa Muman sa kay President Celso, dira sa Patria Village. Miniel Lopez, good morning. Ari na ha. Kung may ginanglan kagalahi perfume, regalo sa inyong mga nobya kag migo, may ara i-offer si Miniel Lopez sa inyo. Paano Perfume. Sa Miniel Lopez na Miniel Lopez nga account. Do hamot tong iyang akuan Samtang kadto kita sa antes kita magadto ka doktor, matag kita na isang latest weather forecast lipot lang. Wait lang get. Good morning anay kay Gawad Transe. Sang punta tayo nag-monitor sa kanong subong ko si si Dr. Bangkaya ang ako ni dentist nag-monitor sila ni Hanel. Ay, oo, dog morning. At sa subong sa sa Aklan pero sigis ako ng monitor sa program naton. Next week Ay, pala wow. lang guest today, Philippine Dental Association yung mga officers. Okay. Next week ang guest naton dire. Hindi inagali si Sir
Chever ang Sakwan Station 4 si Sir Junray Batadlan, migo tagid ni Junray Batadlan, Oo. hepe sang Police Station 4. Sir, good morning. Sa ating Morning. weather forecast kadto tanay Councilor Batch Taton. 76, Bacolod City High School, batch Ah, 76. si Mama Good nagte- morning, hambal mama. Ah. Okay, so okay nang greeting sanay, stop tanay. Stop tanay sa Ako greetings, sabi then- weather forecast. Kadto inakita na sa aton nga weather forecast, mabatsagan ang perti nga tugnaw, di ba? Grabing tugnaw. Ang test subong pagpaligo mo tungod ini sa hangin amihan. Wala naman sa kinabantayan niya anuman nga weather disturbance pero sang bagyo o kung low pressure area sagwa kag sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ang mga ulan nga inyo mabatsagan sa karon from time to time apekto ina sang hangin amihan. Okay. Kung naran na si doktor, pwede na siguro matawagan na. Okay, pwede si Doc kanang. Pero antes sina, mahatag kita na isang gamay nga update kung ano na bala karon. Sa karon, ang Negros Occidental, gali, Councilor, kag ang syudad sa Bacolod, nagapabilin sa gihapon sa general, o sa modified general community quarantine until February 28. Bali ang Negros and Bacolod. Negros and Bacolod. Duwa Extend sila. kita gyapon because na-sustain naton ang aton record, no? So, ang masling ko, we have to be very careful, we have to be responsible. Correct? Sa atong matag palamati, biligyan nyo kami campaign. Remember, kung mag-increase naman ang aton nga rate, despite sang effort sang government, mabalik kita sa ECQ na naman or sa GCQ. So, ang masuffer sini, ang ato naman ng mga transport, ang ato na naman yung mga pumuluyo, masira naman ang mga mall, masira naman ang mga ulubrahan. So, buligay kita. It doesn't mean nga libre ng gihon naton subong tandaan kung tadali COVID niya hindi makita. Tandaan ta gini. And hindi na siya enough nga masigil ta reklamo nga gahimo na kamo da storya piki ang COVID hindi tuod. Because bisan anhon ta pa nag-argue. Once magsaka ang rate naman sa syudad sa Bacolod, tandaan nyo gid. Bisan ano ka pa kaalam baka pa sa bilog nga tanan mga pamilya nga hindi tuod ang COVID. Pag-increase niya mag-GCQ naman Balda na ECQ naman. wala obra. Correct. Tanaan mo gina, bisan sino ka padang kapalamalam subong. Nga hindi kayo magpati nga may COVID despite sang efforts sang government, despite sang efforts sang piakbalay mo nga nagamas saya. Kag sang pamilya mo. Sa pamilya mo, ikaw ya kayo sin o kaya mga bangaway COVID, tanaan mo gid pag ECQ, GCQ, nag-increase Apektado to buhay ka tanan. mo naghalong, pati ikaw apektado. Apektado to. So, we continue to appeal, buligin nyo kami. Halong ta, observe the protocol, etc. etc. Kay, suliton ko naman. Hindi na pwede ang opinion mo ya, mas mayo pa sa opinion sa World Health Organization. Doktor. Hindi ka man scientist, di ba? Hindi man ta scientist. Hindi man tatanan scientist. Di ano nga, gan mo kita ka project na ibig nga doon sa tsakto, kaya nga wala COVID. Bala ko, Councilor, ang mga muning mga tao, delikado. Exactly, amo na emphasize ko subong. Kay ikaw yang mahatag de malapta diya, spreader kay sang COVID ya because why kikapati gali ya. Correct. Kami ang proting halong ta, piak balay mga pamilya mga gahalong, mapiktuhan because gusto kay sang giyo mo ya because you don't believe in COVID. Correct. Amo na simple. So please, para hindi ta magbalik sa ating sitwasyon sang una, buligay kita dire. Okay, perdihon ta niya ang COVID ya, sarangan ta ni kung mag-isa lang kita. Correct. Alright. Okay. Lumpata? Lombatan na kay Doktor? Okay. Upon natin diri sa bong, gintawagan natin aga pa, no? Upon kini siya actually sa EOC bla. Okay? Medical Officer 3, Child Health and Nutrition Coordinator, NIP Coordinator in Bacolod City. Isa ni siya sa pinakampisa naton dira nga doktor kag miyembro kaupod naton dira no sa Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod. Dr. Rosalie De Ocampo. Doc, good morning. Live kita subong sa Action Radio Istorya Espesyal. Kaupod kay Action Mark Salanga and Konsehal Israeli Sing Salanga. Good morning, Doc. Morning, Doc. Good morning, Councilor Ising. Good morning, Action Mark. Sir Mark. Doc, And morning. sa aton mga tagpalamati no, sa Action Radio, maayong agagit. Yes. Good morning. Doc, thank you gito ka sa imong nga time gihatag sa aton subong aga. Kadamo sang mga tagpalamati, Doc, nga nag-react kag last year sa amo, pamangkot sila further, nagapangayo information about sang programa sang syudad, no? Nga chikiting ligtas. So siling ko mas nami gid nga straight from the horse's mouth, no? Ang information na makuha naton subong because madamo sang ginikanan nga naga-monitor, madamo subong Domingo wala obray, aras na pala galuto, ga preparar lang
Ano bala, Dok, ining Chikiting Ligtas nga programa sang syudad sa Bacolod? Okay, so salamat sa kahigayunan, Councilor, kag Action Man. Thank you, Gid. Ining Chikiting Ligtas, programa ini sang whole sang Department of Health, diri sa Region 6. Okay? Kung madumduman naton, sang 2019, nagkaroon kita sang outbreak, sang tikdas, sang polio. Nadumduman nyo to, that was 2 years ago. Yes. Nagkaroon sang naghimo man kita dito sang hublag kung sa diin nag-outbreak immunization response kita. So nag-immunize kita sa aton mga kabataan nag-edad 5 panaog. So sang katapusan sang tuig sina nag-immunize ang Pilipinas, kin-prioritize ang Mindanao kay dito nag-occur ang panibag-o nga kaso sang polio. After all, nga for 20 years, nadula na natin supposedly ang polio tani sa pungsod sang Pilipinas. So, nag-MR siya, sila mo niya tawag natin, nga Mr. Sia, Councilor, ang measles, rubella, polio, special immunization activity. So, ang tanan yung mga under 5-year-old, gin-immunize na nila. So, manami ang response dito sa Mindanao. Kay before, kanabu-nubo gitsong ilan na dito nga coverage and that. And sa sini nga tuig, ang gin-target naman natin ang Region 6. Okay? So, nabilong kita sa Region 6. Tanan niya nag-aedad 0 to 59 months, tagaan sang bakuna, sang polio nga vaccine, no matter sang ila nga immunization status. So, bisa na tagaan na sila, tagaan sila gihapon naton kag ang 9 months hanggang 59 months old tagaan naton sang measles kag sang rubella. Ano na siyang measles kag rubella? Ang muning tikdas kag ang German measles. Magsiling kasi ni nga mga masakit. May mga dreaded ini nga mga side effects if ulato naton nga mag-occur sa aton mga kabataan nga naturally magkaroon sila sang tikdas o sang German measles. So pwede ka magkaroon sang debilitating disease or even death. And the same thing with polio na siya. So, kung madumduman nyo yung hindi, pag ito amo na kasikat si polio, makita natin sa aton, I think, sa amon gid mga kaidaran, no? May mga classmates kami or may mga gakakitaan kita, may mga ginikanan nga gamay ang ilang tiil, kay tungod, apektado na sila sang polio before. Okay? So, nadula na siya supposedly 20 years ago, Councilor Ising mo. So, amo nang aton nga, nga handom, ang goal naton is to protect continuously our children less than 5-year-old. In the needs of this pandemic, dapat wala naton gakalimtan ang regular services nga ginahatag sang aton nga City Health Office, ang aton nga ang ining mga regular services nga ginahatag naton. So si Mayor Bing naghatag ini sang suporta, naghatag ini siya sang statement supporting sang aton nga Chikiting Ligtas nga hitabo sining sining February 1 hanggang February 28. Feb 1 until Feb 28, Doc? Yes. 1 month lang? 1 month na siya, oo. Kaya amo na nga to, special immunization activity na siya, Councilor Ising mo. Kaya regularly, we are giving the routine immunization. Padayon niya every Wednesday, may ara gigit immunization sa aton mga kabataan nga under 1-year-old. So, ginahatag niya siya ideally si polio, mag-edad ang bata naton 6 weeks. After 4 weeks, tagliwat ang second dose. After another 4 weeks, ihatag ang third dose. Then 6 months, naghatag kita sang measles, naghatag kita sang regular nga MR sa 9 months old, and maglabot sila isa ka tuig hanggang 1 year and 3 months. Pero ini sa special immunization activity para mahabol naton ang mga wala bala nag-receive kay for the information of everyone ang aton nga FIC or ang ginatawag naton nga fully immunized nga child is only 51% for the last year, that was 2020, when in fact dapat ang aton nga target is 95%. So, nagaano na siya, nagabadya sang possible nga outbreak if amula ng aton nga FIC because ang target is 95% para maghandom ka sang herd immunity. Nga meaning, ang mga outside sa age group nga ini, pwede siya malatnan. Okay. Doc, question, Doc. Bali, so at least pong aware na aton yung mga pumuluyo, no, about sina. Dok,
is it for free? Diin la pwede dalon sang ginikanan nila kabataan para maka-avail sila. Okay, so Councilor Ising, may ara kita mga barangay health stations, no? Fixed sites ang tawag sina sa ila, meaning wala na da sila gahalin. May tawag na dira where you can bring your children nga nag-edad under 5-year-old kay i-attend na nilang inyong mga kabataan para magabaton sina. Okay, i-screen na nila, i-immunize na sila. Pero for those na mabudlay natin i-reach out, magatindog kita dira sang temporary nga immunization sites around sa inyong area. So mga visit sila particularly sa inyong mga purok gid, agud malabot ang mga kabataan, especially ang aton mga areas nga daw budlay bala i-reach out. Councilor Ising and Action Man Mark Salanga. Doc, libre siya, Doc, no? Yes, this is free, effective, and safe. Okay. Doc, excuse Councilor, ianong tabalanay kung ano siya kaseryoso sang aton nga topic ko subong. Doc, nagabalikaw nga may kung magsigi ining 51% lang permi ang aton nga nakuha ang mga nakapa-immunize. Ano ang mga factors nga amulan na siya kadamo? Sino ang dapat encourage naton nga para malabot naton ang target nga 95%? Ang aton nga mga ginikanan, gid, ang mga caregivers, ang mga nagabantay sa aton mga kabataan, dapat maintindihan ini nila. For last year, ang nangin isa ka big gid nga sablag is ang pandemic nga natabo, diba? Nakapila kita nag-lockdown, so na-delay ang mga immunization nga ni, nag-moratorium kita for 2 months sa aton nga health centers. Tapos ang mga tao somehow na afraid na gid man magwa sila kay basi malatnan sila sang COVID. So wala nagpinabakuna ang iba ni wala na naton sila nalabot, nangin limitado ang aton nga pag reach out man sa aton nga mga pumuluyo because ang fear sang COVID-19 sang pandemic na ina. So since naglipas na ni sa aton ang isa ka tuig nga nagpandemic, somehow nagsagad na kita. Okay? So, kabalo na kita magpanagang. In observation of the minimum health protocols, padayunon gidya naton ang mga serbisyo nga ginahatag sang aton nga City Health Office kag sang aton Department of Health kay i-compromise naton ang iban nga mga serbisyo nga pwede mag-brought about sini. So, hindi lang na gani ini-immunization ang aton nga ang aton nga mga serbisyo nga ginahatag sa City Health Office. So, tanan nga mga services, functional na siya, ara na siya. Okay? As long as nag-observe kita sa minimum health standards, we can access it, we can avail it. Kaya ang aton nga sentro, ara lang gid na siya. Okay. Finally, Doc De Ocampo, si Doc Bulanong, kung ano ka namin isang iyang tingog, amo ginakanami man si Estoryahon sa personal. No? Doc Abo, kapisan, ka soft-spoken, ka gwapa, no? Amo Doc, finally, Doc, anong aton niya, before kita mag-end sa aton niya interview, panawagan ta, Doc, sa mga ginikanan nga nagapamati subong, i-encourage naton sila nga mag-participate sa sining Children Task Program sa syudad sa Bacolod. Thank you again for this opportunity sa tanan naton nga mga ginikanan nga may mga kabataan nagaedad 5 ka tuig pa ubos, so 0 to 59 months. Sa maabot nga February 1, masugod na gid ta buwas. May ara kita sang launching nga ginatawag kay may ceremonial nga immunization activity nga makatabo dira. Kay i-air nga siya, that will be a simultaneous launching along with the other municipalities and provinces within the Region 6. Okay? So at 9:30, masugod kita immunize sa aton nga mga kabataan. Dira ta na i-held sa may Alangilan nga gym tomorrow. So dutay man lang dito nga aton nga pagatipunon pero mahandom ta na dito nga maka-immunize ang 50 ka mga kabataan. Okay, tapos i-air na siya naton para nga makitaan man sang iba nga mga municipalities and provinces diri sa Region 6. And ang other nga mga barangay magasugod naman na. So until February 28, ubrahon na siya naton. So adlaw-adlaw, ang every Wednesday may regular immunization day gid kita. You can go to your health centers na master listad na sila sang aton nga mga health workers, sang aton nga mga BNS. So iprepara ang inyong mga kabataan para maproteksyonan sila naton from having this tip dust,
makahiya kag ining aton nga polio nga ginatawag para totally ma-eradicate gid naton si polio kag ining measles and German measles nga pwede magadala sa mga dreaded and debilitating illnesses sa aton mga kabataan nga pwede siya ma-ospital, pwede siya magkaroon sang iban nga mga komplikasyon and iniman ang si polio. So, kabay pa nga inupdanay kita sini sa pakigbato sang tikdas, sang German measles, kag sang polio. So, palihog lang, palanggaang aton mga kabataan, palanggaang aton mga kaugalingon, kaysa papa-immunize naton sang aton mga under 5-year-old, hindi lang silang aton ginaproteksyonan, even ang outside age group na diri, the older age group, can be protected when we reach the 95% coverage kay maghatag ina sa aton sang herd immunity. So, even ang mga tigulang, kung madumduman nyo, diba, nagkaroon sa mga tikdas, nagkakaroon sa German measles, because nubo ang aton nga coverage for this. So, hindi lang imo kaugalingon ang ginaproteksyonan mo, ang imo man isig katawo. Paris na ginhambal nyo bala, Councilor Ising, kag Action Man, Mark Salanga, no? So, we think of others, not only of ourselves, in the midst of this pandemic and even in regular days. Correct. Okay. Wow. Thank you very much, Doc. Rosalie, di Ocampo, kita Doc sa EOC, Doc. Kung may mga, Thank you, may mga Doc. hadol-hadol kita dira. Thank you very much. God bless sa imo, Doc. Happy Sunday. Thank you very much, Happy Doc. Sunday. Good morning. Nabatian si Dr. Rosalie D. Ocampo, ang Medical Officer 3, Child Health and Nutrition Coordinator sa NIP coordinator sa siyudad sang Bacolod, no, about sa Chikiting Ligtas nga program sang siyudad sang Bacolod. Mga bakit Chikiting Ligtas mga gagmay nga bata parehas kay Attorney Mark Mayo ga monitor sa kuno sa buong sa ato programa ko, no. Thank you very much, Doc. Napatian, no. So mga parents, kamo na bahala. Let us be responsible. Yes. Kung palangga ta kabataan ta, libre ini siya. Oh. All right. Okay, proceed kita. Sige, so proceed kita na sa mga frequently asked questions bala counselor parte sa mga bago nga protocol kung paano magsulod diri sa Bacolod, kung ako LSI, kung ako OFW, kung ako ROF, kung ako authorized person outside residence. So, hambal nimo, buwas may ara sang pagbago. Ano nga classification? Apo, may pagbago sa apor, sa OFW or sa ano? Kay February 1 magasugod eh. No, particularly Sugod kita. sa OFW, no, particularly kay tumutak kong chairman sa OFW. So ang sa LSI may almost the same, no. But in the meantime, as OFW amo naman na changes kasi simple, oh. Pag-abot ni OFW sa NAIA, tagin niya, quarantine siya. Sa NAIA mismo. NAIA mismo, from NAIA, ikwaon siya na uwa, i-hotel. Sa ika-5th day, i-swab siya. So, atong first day and 5th day, waay na to. Do mga 1 week ito ang gina-implement. Tapos bago naman sa Sugod Feb 1, Sugod tomorrow. So, pag abot mo sa NAIA, diretso ka nga daan sa OWA Help Desk. Amo na kasimple. Now, question, atong mga ara sa Cebu. From UK to Cebu. From US to Cebu. Dalon, makamuna na uwa sa Manila. Because tanan niya quarantine facility dito sa Manila. Okay. Bisan sa Cebu sila. Yeah. Nila. Tiki, why man to yung flight yung direct si super flight si Cebu to Bacolod mo. So, to make it simple, amo na lang niyo. Tanan niyo OFW, hindi mo ma-confuse. Pag abot sa NAIA, proceed sa OWA Help Desk. Amo na lang Ay sila na ma-guide sa inyo. Briefing and all. So, sunod naman lang kamo, ay naman ta choice, no? Correct. So, amo na ng protocol. Pag abot dito, ika 5th day swab, pag negative mo, puli ka. Puli ka. Okay? Assuming na nagawa ang result mo 6th day. Gin-schedule ka puli 7th day. Okay. Via sweeper flight, libre. Pati swab mo na libre na, pati hotel mo libre na. Pag abot sa Bacolod, sugaton niya mo ito namon, i-briefing mo mo ito namon because may instruction mo kaming ihatag, kagkuhaan namon imong record. Question, pwede masugat si OFW sa family sa airport? Yes. Okay. Ang family na subong ang gasugat kay OFW, that includes ROF. Okay? 7 day na lang bilinsi mo, tama? Okay. Para makomplete mong 14 days, no? Home quarantine ka na lang for 7 days ka na bilin. Another 7 days, nga home quarantine, iyan naman na yung requirement ni Bacolod City. So, total, 21 days. Kita mo confuse. Si Bacolod na naguro man niya. Because may mga times nga nag-manifest ang imo nga COVID, latter days pa ya. Di ba? I mean, example, Ulihi pa ya. cases kami gani, yung negative na to ya. Pag-abot rin ka positive. Positive pa. So, that's why ka paniguro kita.
nga pagwa iya tinlo gid siya. Hindi ka mo magburi kay ang ginahimutan niya for the safety of everybody. Tapos home quarantine man. Home quarantine Hindi man man, facility. mas bala sa una galing na hotel ka mo ganyan Correct. do pang ano nyo tong hotel sa una. 14 Dias. Ano sa bunga ara namo sa inyo nga balay. Okay, Diyan so i-clear medyo ta. clear in na siya. I-clear ta, ang giimo ginauyatan is ang OFW. kag ROF. The same ang ilang mga The procedure. same. Except that si ROF ang shoulder man niya sang ilay nga balayran. Kahit Mga ang swab nila and all. uwaya, gatag libre mo sila, sila gini magastos. Yeah, because hindi Amo pa ni sila klaro members ta. ang OWA mo. Hindi sila OFW. Mga turista na to sila mga nakapamana or bakasyonista na sila dito. Yeah. So amo nang medyo clear subong. Now, si Apor. I-discuss na gamay si Apor. Apor. Si Apor naman niya, amo na nag-warn kita bala as much as possible hindi lang tani pag i-pikion or falsify ang documents. Kay Kabudlay kabudlay. gid no. I mean Teka si Apor wala swabe. required na subong basta 5 meron days na. and more. Bisan Apor. Gina-require na subong kiti lang tawa bala siktuhan mo sa returning resident siktuhan mo sa FW ang Tapos pabayaan mo lang. pag gusto ko asulod ti ko mga 4 days man lang ti ang kaso pero kung ano ka kung apor ka required to get for a swab or dili ka swab pag 5 days and more swab and go man lang Swab and go. oo para Home yapon. Home quarantine yapon. ti may transaction as laya mo hindi man sa home remember nagkatuloy si Ah, Apor nagkatuloy because may sila. business transaction sila Correct. Tapos may pagka- hotel sila, may tanan sila, ilan niya. ilan na iya. Itinerary, ilan niya. Oh, so kung lawig ka di, either i-request ka nga mag-swab or pag abot mo di swab and go ka. Para mamonitor ang gihir ni Apor. Oo. Kasi lang isa ka numbered mo. Ti sa bungo, may mga strain niya kag ang Bacolod na palibutan tati isang tagas cases. Iklaro tabla kay kung kisa pati ang guidelines kag ang protocol sa iban nga mga lugar nga kinahanglan nila ginapamangkot nila sa aton hindi to na iya. Sabi Kaya na. sabat ko na krimi, ang ato lang yung protocol sa Bacolod ang sundon nyo. Yeah. Dira mangkot kamo kun din ka ang point of origin nyo. Oo. That's why ga-confuse per me Oo. because ga-assume sila nga ang protocol na gina-set naton diri gina-announce ko pala per me pala. Binlabilo ka Negros. Oh. I-emphasize ko, pasensya, gid, no? Okay. Ang gina-emphasize ko is protocol ni Bacolod City. Almost the same man asa Negros sa bilog ng Pilipinas. Kita ga-obey man kita sa national. Pero emphasize ko lang, mas specifically, sa Bacolod din na siya. Kaya official ako sa Bacolod. So, isa may chat na sa ako niya, wala ka dili, may mabulig sa amo niya, nga taga-Kawayan kami. Hindi ko na part sa akong jurisdiction. Hindi ko na balik man yung ano to yung rule niya sa Kawayan niya o ano yung rule ni province ni Kawayan niya. Ngita mo access nga maka Karon ano ni ka mo sa bypass mo na province. siya. Kag kung mag-intra ka to, karon ni bypass mo na sila. Oo. Di ba? Kasaba daan ni Swanay na iya binaiya na Bilaya. intrahan ta tong Hindi ilaman mo niya. lakaran mo pa, hindi talaga Oo. katat sa ngaton. Oo. That's why. So medyo clear na siya, no? Alright. So ano pa? Amo naman na, ang return resident okay naman niya. Kag damo gid dyan nagapamangkot kung kamusta na ang mga leisure bala? Leisure Oh. non-essential, importante ni kita mas damo sila subong. Kaya nakaset na sila kuno ticket nila, ma-attend sa birthdays ng kabataan nila, makadto sa kasal, makadto sa among pagid ni, makadto sa kasal, makadto lubong sang ilang nga mga family members. Gaya tabi ano matabo sa mga leisure subong, ano matabo kun may medical for example, bi ginaguyod kuya ang akong pamilya to ya kay te na jit na NGT siya, hindi sa kagiyo, idulong ko sa spiak, itabok ko siya. Anong pwede na? Okay. Like itabok sa DN, Sa Iloilo or Manila. or ano? Ang Region 6, ang Okay, Western Visayas, unhampered yapon. Okay, but sila Di ba? Wala tayong problema. backtrack lang. Backtrack and, ID. oo. Amo lang na. Oo. Ang leisure ya, dugin stop na. No, hindi mo siya gin-stop. Ano? Pero may mga measures na gina-observe because gani, kadasig sang pagsulod sa mga strain. So, ano na secure na ka mo bala sa inyong nga RT-PCR test nga 72 hours. Ang mula na ang bako. Pag may lubong or kasal or whatever, kamo nga katuan nga urgent gid, coordinate lang mo sa Apor naton. Basta may negative ka mo nga RT-PCR test, sulod lang kamo di. Coordinate ka mo sa SK Federation Office. Kung may example hindi ka man magkatuwa, hindi ka magkakilala mo. Oo eh. So, ang kilala mo, pakatuwa to sa NGC, sa Office of SK Federation, second floor NGC. Kag sakto nang ginambal mo tani hindi pagpikion. Nablang sakto-sakto gid bala kun ang imo kadto di amo ni. Tita, amo nagapamangkot sila kay ang iba nakakuha na kuno ticket. Di okay man lang. Di okay lang. Okay man lang. Pero from point of origin like Manila makakadto di siya sa Bataya for 10 days. Okay lang. Okay lang. So mapaswab lang to siya.
go di siya. Piyo, Ato nun. siguraduho niya lang, ang iyang swab fresh. Meaning, kung nagpa-schedule ka, February 1, makato ka ba kulot February 1, no? Nagpa-swab ka dapat sang kagapon eh. Para fresh pa yung imo yung swab ya. Para 7 days pa. Oo. Kaya kisa abla ang airport, yung tulo ko, tigil bala, kisa si airline, kung may negative swab ka man lang, para sa returning resident bala. Although dapat may NOC, gid niya, required NOC. Pero may times lang sa airline, basta kayo naman lang, basta may negative ka nga swab. Basta may negative Yeah. ka. Ari pag Kaya ang ginasiguro, tama lang na diya, nga pag-abot mo si Bacolod diya, negative ka na ya. Ari pagid regarding sa swab. Ang iban be nagapanawag da sa office nga gambal nila, te ang rapid be kay pwede mo na. Hindi Kasi pwede. ko nga mo niya swab gid ya. Swab. Kagtapos ang sa airline na swab ginapangita. Basta Yeah. yeah. Malasok ka mo da. Mm-mm. Te gina paano gid nila nga te wala di subong swab sa kuan rapid mi ari di. Ah. Kasi man nagyapon negative man na bla. Damo ga complain ni actually kung ako no kamahal to ko no sang swab nga ako no hindi ka mo pasulod sa taga Bacolod kuno nga taga Bacolod man kami Oh. kung ay pa-swab nyo kitya miya nga amadula nga aga require kita. It is because kadasig maglaptas ang COVID. Nubo ng case sa subong. Nubo na. Kung sige di pasulod, tigdiri pa ta maswab kag mo quarantine, natawag lang exposure. Pag sakay mo sa eroplano, tanan mo nga upod why na negative result ah? Why? Pag abot mo sa Bacolod sugato kasi mga staff sa LGU exposed naman. Pag swab sa imo de exposed naman ng mga nurses and doctors. Pag quarantine sa imo de exposed naman ng mga staff, etc. So hindi siya madula. Unlike nga dito pa lang yan, negative na kamo, pag sulod nyo sa Bacolod, ang heart ay kag mind medyo sigurado na hindi sa accurate 100%, pero may peace of mind kita diri ang aga sulod diri negative na nga daan. Ang ato diri nga purpose and objective, protection nantang pumuluyo ta. Hindi na matapos kung sige di pasto niya pasulod niya sigurado kung safe. Correct. Mambata ti hindi ano kamo ka sure nga tanan nga sulod hindi gani. Hindi kami gani sure. Pero That's why at nga least mo tapati. may ara kita ya sang measures na gina-observe. Oo. Amo na bla kong counselor, ang ginapang aga panawag da sa aton, medyo hindi antang nila dugan. Di, ang akon bata wala ko na nabisita tungod sa pandemic. Nagkuha na ko ticket, nagtanan ako ang guidelines nyo. Why nagsanto sa akon nga ano. Amo na bla kong kisa, ginambalan ko na, sir, why nagsanto sa imo. Pero sa masanto, isa sa libo-libo nga mga pumuluyo diya. Di, ikaw lang yung karoon pa ng dumon siya. Oo. Di, ano mo karoon ang the rest? Oo. Kay tungod niya gusto sa dugan mo, gusto mo muna. Iba niya pa nga, kikigambas dati. Huwag ba kay Pabudlayan nyo ko tigalaya sa Manila. Budlay. Di manong kami yan kay Amuna. Hindi, ang kabudlay mo, isa, dua, tatlo, lima ka mo ang pangabudlay. Pero sumunod ka diya, kag masimulat na ng tanan diya sa ato niya. Libo kami diya, magalapiktuhan sila. Pumuloy ito diya, itong kasi milyon na piktuhan, ikaw yung problema mo, amo naman na mo, I mean, we understand, we sympathize. Bugat niya. No? Oo. Sindihan ta. Pero, we are torn between sa sitwasyon ninyo dira, Two lovers. sa sitwasyon natin diri, nga ginawa, tadi ka protection sa ating mga pumuluyo. No? Alright. Kita mo Sige. na maintain ta, di ba? Oo. Ang aton nga kwan. Makakadto kita sa Sige. aton nga kwan. Okay? Sunod sa Bacolod, ang mayara ko, ay, antes ko magkadto, agali, counselor, ang task force disiplina, para na lang kita, sa implementation nga nga husto, sining minimum, pagsunod sa minimum health protocol, matag sila sa citation ticket sa talang mga madakpan. Ako mabur ko ni, nga kung madakpan kada karon sa jeep, na wala kay mo yung naga-suksok sa visa mo. Oo. Kaya yung gisa, mo, pag gusto Yung na lang mga mo. chindi bala, kaluoy blas ang iban lang ka baka mask vlog facial, tapos ang sa tubang mo gisa, daw ay labot. Anan, muna. Di subo man nakop na sila. Kung madakpan ka, kung taga syudad ka sa Bacolod, 200 pesos. 200 pesos. Kung halik ka sa Gua, nga wala kayo nagsunod sa protocol sa Bacolod, mabayad ka 300 pesos. Meaning kung nag-shopping ka diya, tapos ang suksok mo ya, ano lang ya, ng sunglass nga big kagang, hindi why ka man pwede. mask, ati, preparar ka Hindi pwede, sintos mo. Prepare ka 300 mo daan. Okay? Sunod sa Bacolod, ang may ara kagabi, sang 7 cases. Okay. So, January 31. Karon, may ara na lang sa 138 ka mga active cases as of Saturday. Ang sunod sa Bacolod, total confirmed cases naman, naglambot na sa 5,735. Ang mga nag-recover, 5,413. Ang mga nagkalamatay, nagdugang sa duwa, kumalin sang Sunday, Okay. sa aton last na presentation. Wow. Sa bilog naman niya Pilipinas, ang kaso sa COVID-19 naglambot na sa 521,413 ka mga kaso. 475,765 ang mga naka-recover. Suno sa data sa Department of Health. Samtang ang nagkalamatay naman, naglambot na sa 10 na muning sakit. Nagliga to doon ng 1,300 lang eh.
Subong naglambot na sa 10,600 ang mga nagkalamatay. Kag ang pinakadako nga syudad nga mayroon sa pinakadamo nga cases sa moang syudad sang Quezon City. Dako gid man ng Quezon City. Dako gid man sila. Sa bilog naman ng kalibutan, sunod sa datos ng World Health Organization, may aras ang 1.1 million. Grabe ba? 35,721 ang mga nagpositibo gikan sa 222 ka mga pungsod sa kalibutan. Ang confirmed deaths naman naglambot na sa 2 million, grabe, muna kadako ya. 2,182,000. Ang death? Ng death. Grabe. Death cases. 2 million. 2 million. Hindi, Tapos- hindi tood ha? Hindi tood ang Tapos COVID ha? nag-argue pa nga Hindi to lang COVID. scam na ako nung COVID ko, no? Gani. Kada adlaw, ang cases, kada adlaw sa bilog ng kalibutan, nagalambot sa 570,975 every day. Nahate, hindi pa tuod ang COVID-19, bala na lang kamo da. Inyo na lang na sa kung hindi ka mo magpati. Yes. At Okay. least, sige. Ano tong imo? Ano, mara pa? Wala na, pero mahatag kita na isang aton nga mga jutay nga advertisement naton. May ara ka pa? May topic ka pa? Hindi, amo naman na, gusto ko lang i-emphasize nga, in fairness man niya sa syudad sa Bacolod, December pa lang nga si Mayor, kablo kasi Mayor ang presidente sa tanan niya mga Mayor sa bilog Sa ng bilog ng Pilipinas, Pilipinas. no? PCL na tawag bala, PCL, kami nagali ang PCL, Philippine Councilors League, no? Si Mayor Philippine Mayors ng yes, siya na presidente sa tanan niya mga Mayor, no? League sa tanan niya mga Mayor dito sa Pilipinas. And Yes, in fairness, December pa lang nag-discuss sila sa iyang komitiba man niya be nga mag-prepare na kita nga daan niya budget allocation kag contract naman niya sa aton niya mga pharmaceutical mga vaccine naton. And sa biggest allocation sa bilog ng Pilipinas, number 1 si Davao. Tis sinobras Davao. Siyempre bata ka presidente na iyan, no? Number 1 sila sa may pinakadako na lahat niya budget in preparation for Vaccine. COVID vaccine. Number 2 si Quezon City. Ah. Quezon City is the biggest Kag sila may city. pinakadamo nga case. Yes. Sa bilog ng Pilipinas, Oo. ang Quezon. Number 3, sa may pinata kong allocation is Makati. Imagine, si Makati is the richest city Oo. in the Philippines. Ika-4, si Manila. Manila, ano ba Manila? Capital city. Guess nga kalima. Bacolod City. So, we have to be thankful. Nga diri sa syudad nato niya nagpreparar diri ang ato niya local government unit nangin presidente si Mayor Bing sa tanan niya mayors which nag-contribute siya sa influence. Amo na kita ya may direct nga transaction iya sa pharmaceutical sa vaccine iya because ara siya sa top position subong. No? We are very blessed Amo na somehow nga natabo ining pandemic kagara siya sa position. Amo na bala. Ang iban kahambal sa una, lain gid man iya kung manghalay ka palapit sa luwag, lain na siya. But in this case, gusto ta gid mas malapit ta sa luwag. Kay amo nang sample ko bala kay na kun may pamilya ko, unahan ko ni sa. So, kung tatay ako sa syudad sa Bacolod, unahan ko yung pamilya ko. I-secure ko sila. Proteksyonan ko sila pagi sa paghimo sa mga executive order every time kaya para ma-secure sila. Unahon ko sila pagi sa sa financially unahon ko sila. Budgetan ko sila, punduhan ko sila. Kay mas lapit ko di. That's why nagtsakto ng ginambal mo nga advantage na sa syudad sa Bacolod. Ang palapit sa luwag or pasipsip be, may negative and positive, Positive ang aspect nga mo. siya. Sa positive nga aspect ya. Positive nga Insert yung may anong next mo topic Hindi na? tanan Kaya may istorya ko kadali. Anong go. next mo gusto i-discuss? Hindi parte sa pasipsip ng ako niya. Oh, sige. Ay may argue bala nga. Nga sa kuno kang company ko no, o lubrahan ko no. Lain ko no magpasipsip. Why ginaya pulisya mo na hindi kami nasiyaya kay sipsip na siya sa boss. Pero gusto ko lang i-share ako niya ato na si Suryalan na niya, hindi niya kuan sang iban. Personal ko niya. Personal mo na yan. Huwag ko pala pati nga lain ng pasipsip, basta wag ka pang guba mo. Example, akong boss mo, example. Tapos, kita ko na mo, assertive being isa mo ka staff. Gaan niya kada magsuldo siya, gaan niya kay chocolates. Magsuldo siya be, nang Sakto. regaluhan niya kabe, Sakto. or every debit, i-text siya kabe, Sakto sip-sip na. saya. Pero positively. Mm. Kung akong boss mo, naman ako si Muya, pisan ka na, responsable ka na, grabe ka pa mag-effort. So there's nothing wrong with being sip-sip. Ang lain sa sip-sip,
kung gapangguba ka sa ipod mo sobra. Correct. Inablang luwason mo ang kulingon mo at the expense of your Nambalo mo office sip-sip mates. sip-sip naman Yeah, amo na lain mapakabi nga, sir, amo ni ma'am, amo ni, pero siya nabla ma'am lain, nasa bla ma'am tamara na siya ba siya giho. Pero kung pasip-sip kaya nga ga assertive ka, Oo. ga exert your effort sa boss mo, there's nothing wrong with that. Actually, amo na siya ganing point nga ang iban nga nagambal ato niya unwind hindi ato niya opinion ato niya kadaan isusurya malan ni. Amo na bla, ako ya karon. Tawag mo ko sip-sip for example. Pag naog sang boss ko, babae, gadala bag nga madag ko, daganon ko yung kagkwaon. Exactly. Tapos ang bala mo kuya sip-sip kay ikaw Oh. hindi ka magtindog sige na pong kuan mo. Oh. I mean, Hindi for ako as ng long, sip-sip, ikaw ng baskog no? for as long as pisan ka, responsable ka, plus grabe ka mag-effort sa pisina nyo, Correct. ma-appreciate ko na yan. Why na problema sa sip-sip, basta wala kang gapangguba, wala kang tapakan niya iba niya tao. Correct. Wala kang na shortcut ng sistema. Alright? Correct. O, balik ko tanay. With that, nakadto kita na sa aton nga 168 Herbal Dietary Food Supplement Liquid. Gina-emphasize kita naton nga liquid. Kaya pagbukas mo sa niyo, pwede mo sa din imnon ha. Kagina katol na naman ang akon nga tilaok tungod siguro bla sa tugnaw. Ate, isa lang kainom. Napunggan niya ang katol kag medyo ang ubo-ubo ko bla sa siyempre may mga ano man tada gamay. Gakakwa niya gid. So, ano bala ang mga essential health benefit sining 168 Herbal Dietary Supplement Liquid? Nagabulig ini sa pagpabasgog sa ato ng immune system. Mayaman ini kung kamo ang ginaubo. Mayara sang sore throat, baw ako gid kay ina. Nagabulig sa pagpabasgog sang inyong mga korason. Kag tungod rich ini sa antioxidant, nagabulig ini sa pagpanubo sang blood pressure, naga-improve sang cholesterol level, nagapanubo sang triglyceride. Mga bad cholesterol, mayara ini sang anti-cancer effect, mayara ini sang anti-inflammatory effect, naga-relax ini sang inyong mga kapoy nga mga nerves, mayara ini sa mga anti-diabetic properties, mayara ini sa vitamin A, C, B3 kag B6, makabulig man ini sa dysmenorrhea sang mga kababainan. Kung mayara ka mo sang rheumatism, arthritis, makabulig ini kung daw nagalaan ang inyo dyan, may constipation. Kag siyempre, ang isa ka mga maayong ingredients ng 168 is ang tawa-tawa nga maayo sa dengue. Mabakal ini sa Sincere Drug Store, Grace Pharmacy, available man ini sa Shopee kag sa Wakong Drug Store. Kada adlaw, magatumar lang kamo sang duha ka kutsara sa aga, sa ugto kag sa gabi. Sa presyong 90 pesos, madamo sa balatian ang pwede sini nga mapaayo. Pero i-emphasize ta gida, ini ang wala ini sang ano ning effect ni ng anyway, no approved therapeutic claims kalit ni Aris Dalomo. Way ko na ano. So good morning man sa kay Prejojo. Pre, sa Huwag ito kapas, di 635. ka. Meeting ko to. Nagmuna to siya. Pero Car sino wash. nakakilala? Car wash, Oo. 635. Nagnami, nagitsubong. Kaya nag-cater na sila. For example, may birthday ka mo. Gina-set upan niya ka mo, tapos sila ang nag-cater. Kay, ang nami, bisa 635, magluwas nga, siyempre, soke ka mo. Nga, barato ang ilang nga cleaning sa salakyan. Tiyan nga ko na SUV na 190 lang na. 190 lang na, may vacuum na may pahining na may tanan. Ano man sila, may mga bulbagras ang imo sa salakyan. Oo. Ginatatak nila. Do detail. Na, Detailing. pag samtang nagapatira ka na sa salakyan mo, ang kape mo libre. Libre. Basta nagapaano ka. Tapos, ang ila pagkaon namin, makakaon ka, makatanan ka. May bayad na yung pagkaon. Siyempre lang. Kape ang libre ko mapacar wash ka. Na- Hindi, actually mo niyo, pag pa-advertise na sa aton niya, gin-check ko muna, actually, before ko yung nag-approve sa advertisement, gin-check ko muna mo. Ginag-pacar wash yun na to ya. Amo tamba ko si Muti, okay. Kahit hindi mo ito mag-endorse, di kung Correct. hindi man yung sakto, no? So, din siya magita ang car wash ni Sa likod sang Panasyatic, sa kilid sang... Tubang. Sa Tubang sang hotel... East ano, V- East Inn? Ano, hindi Square, East View. Square Inn. Square Inn is, Hotel. Square, hindi Square... No, ano? Ang East View dito ko sa ano East yun? Square Inn? Why na East View subong? Ang East View yun, dito to yung sa Sabad, Tubang sang... Ano yun? But anyway... Pero may ko lang to. Ba't ko pa na sa Shatik na yun? Sa Helvetia. Helvetia Oh. Village. Okay, alright. Kag sa next, bantayan gali sa aton mga tagpalamati, may masulod sa aton nga kapsula na nami gid sa lawas, and also may linimen kita halin sa Davao nga ipakilala ta na next week. Iyan mo, ipatlawon mo ko. Before sige, ta mag-endorse. sige. Before ta Nami, mag-endorse. Gusto mo magtulog? Nami, kay kung kami, nang ano, hindi ka katulog, iya mo muna na diri ho. Dumisut. Na-try mo? Makatulog ka. Hindi, dumudamo sang may mga I-try ta. Try ta. Okay. Ipakilala ta na next. Anong patanay? Sige, sige. So nagapamangkot yung diin makita ang backtrack system, maka-download sila ara sa
Bacolod PIO nga post yesterday. At the same time, ang online nga travel medical certificate, mate, hindi na kamo magpila sa City Health, magkuha sa Ano na siya? medical Travel? certificate. Medical certificate mismo. Medical certificate. Okay. Bayad na lang kamo to sa City Health, I think 50 pesos na bala mo. Mm. Pagbayad yun na dito, gaan ka mo na receipt, kag sulod na lang kamo sa online nga page. Fill up ka mo Fill up da, na lang kamo. why na pila, why na exposure, fill up lang mo da, then screenshot nyo after nyo fill up, screenshot nyo yung resibo, send nyo sa link mismo nga ihatag dira sa inyo sa online nga travel medical certificate. Babalik. Di na sila makanto sa Bacolod City PIO. Hindi ko ara sa wall ko man, pero aram sa PIO, ang link. I-share ta na malaki para ma-click lang nilang link. Yes, so basta mo na bayad lang kita mo City Health or bayad mo sa Treasurer's Office, sa Old City Hall or sa Government Center. Mo lang gid na 50 pesos. And then kadto ka mo sa link nga i-post naton dira, attach ang inyong backtrack. Tapos pag send nyo, dala nyo ang resibo, ibalik na sa inyo yung medical certificate. Why na pila sa City tapos Health? nang Tapos na. Kung sa totoo lang gid. Online na lang ta. Kaya para wala exposure, hindi ka na ewan pila to. Alright? Okay. Okay. Meron pa? Kuha na lang, mga kanto tayo sa greetings ta. Okay. Pwede. Oh, go ahead. Tanan Pwede ng pa. greetings ta. Ay, tana, umadaw kami may nag-message sa greetings, hindi ko mabasa bala. Oh. Kaya iti importante ni sila kay nga. So, paano gini sila ya na magluwas nga gusto nila sa impormasyon nga ginadala ta kada Domingo, ga-monitor gid sila. Okay, kaya mga-close sa dugan ta mo. Sa kay sa store, Pasman. Si ma'am, gamamati gid. Gwapo ka kuno. Grabe gid ya. Edfrey Espartero. Great lang ko da, alin sa Murcia Health Center. Baw si Lara. Good morning, Lar. Hi, Lar. Sige, Arvin Santiago Gustilo, pre. Sige lang, makakilit anay taliwata. Sa kay Riza, good morning. Mamati ni si Riza. Yeah. MM Salanga. Millionaire. Millionaire. Rued Meliesa, kay Liverpool. Hebero. Gapamati man sa subong aga sa aton. Okay. Okay. And so before kita mag-end sa itong programa, Kaya wala pa. i-welcome naton ang February, no? Ang Valentine's Day, Feb 14. May naman, kung sa akong konsihal, how true nga February 1, may lockdown naman liwat. Klaruhon ko once and for all, Clear. hindi pa sa February 1 ang lockdown. Sa February 14. Char lang. Ay, lain niyang Why i-lockdown lockdown? Why lockdown? Na hindi sa tuod kay Banyambas lang i-lockdown ko ng February 1 kuno ano naman wala. Na-announce ni Presidente nga MGCQ si Bacolod kay Negros. Meaning why? Unless mag-increase naman todo, drastic naman ang increase, for example. That's why change. halong ta. Yeah, exactly, no? So buligay lang kita, no? And happy Valentine's advance, happy Valentine's sa Bakala tanan. paos na kami di isang muno nga tani, halong gita. Oo. Kaya para hindi na ta magbalik. Sa kay, ano gali, Counselor, sa kay Manang Ron at Trava. Sa Pontevedra ni sa Blamo. Damo ka mamati may Japan yan, no? May ano sa buong Japan. Si Attorney Mark na galit mo na. Oo, nag-get yung ina kay pangitaas ng bayo kuno ang mga tag 3 mil bala kay hindi siya kasaw sa mga Oy, grabe, mga- Attorney. Grabe ka na gidya. Wait lang, may isa din nag-greet from Japan. Ang Japan kuno subong may ara sang kaya mo nagsaka na, hindi ko na makita. Okay, sa Basta daw outbreak na kuno subong state of emergency kuno Siyempre, Japan Sir subong. Dennis Perma, good morning. Gina Fernandez, Sir good Dennis. morning. Nene Campaniel. Wait Ay, lang. tita, good morning. Before tayo mag-end, pati yun ako na hambal ko. Ang Valentine's, may idea ka kung anong stories ang Valentine's. Di nag-start ang Valentine's. Anyway, si Valentino, si Valentine, asa ko, no? No, ang point ko man lang, nalipat ako na sa history siya na. Pero ang point ko, Valentine's is all about love, no? But kung tulo ko, tati, it is actually God and Jesus nga love. Mga bakit ang synonyms ng love is God or Jesus eh. And ang opposite sina is evil. Ano naman yan si evil? Lies. Deception. So, Kabutigan. love and lies. So, tandaan per me, anything opposite sang love, hindi na sa yes ang ginoo niya. Iyan na siya sang. That's why, as much as possible, wise ang white lies. Iban biya mo ng diskarte mo. White lies. Kaya kuno, Oo, kaya at least daw gamay-gamay lang. Less or evil. Evil naman na sa gihapon. So, let's make it a habit nga hindi ta pag-i-exercise sa kabuhi taya ang kabutigan, deception, but everyday dapat mababatsa kita paghigugma. Pero insaktuhon tama niya paghigugma. Kami lamang ko ya nga hindi lang yung February 14 ang adlaw dapat sa No, may ko ya nga may asawa siya ya, pero meron pag siya tatlo ka chick. Pero rason niya ya, spread the love. Ano naman na rason. So ato na ginamugay ito ligad sa plaza na yun, no? So Mario everyday Sep. gugma, express atong love sa atong parents, sa atong Ginamugay sa family, sa atong plaza. partner,
Kaya why gid sa may iban sa imo. Way pa si nung boy ko. Oo. Ara na siya, galing kaya ginagawa niya ta extra time lang. Ay to, ano na si Ara ka pangapi. Oh. Boy, Tapos padayon lang. Okay, sige. Kaya mo na blang nakita ko bla sa kwan sa Facebook na bla ng i-fix mong yung ano mo ang gusto mo sa February kung bala mabakal ka mo ni kamahal nga bulak o ibakal mo bugas. Deep namin na nga topic mo. Ang iban nang pwede man lang ya for example be mabakal ka lang Dobe impractical be. kain praktikal. Amo na bala sa ako niya bagpati nga kinanglan mo gid iya magbakal mahal unless nga masarangan mo siya. Yeah. Unless nga ginsuptan mo siya. Oo. Amo niya. It's a matter of choice. Check lang sa we have to be practical. Instead yung bakal mo sa bulak, example, be, kung hindi ka man nakasarang, kung average man lang, lagong teenager, ka lang kabalon, man lang imo, di bakal mo na lang food or save mo na lang siya. Pero, kung professional ka naman lang yan, and you want to make it special, Correct. because ang pag-offer sa bulak, no, actually, is a romantic way of showing, Correct. you know, sa iyong mga pagkigugma. Ang bulak, yung design na siya actually, yung design mo na siya para mag-support sa imong expression sa imong pagpalangga. Correct. And ang babae, ang tanan niya babae, taga-ano bulak, Namiyang gani. ma-appreciate nila yan. So there's nothing wrong with that. Pero, samtang wala pa, just like smoking, with all due respect sa mga nagasigarilyo, ako na personal niya prinsipyo. Kung bata ka pa, guys, kwila ka pa, kag hindi ka pa, ang balon mo lang gani ang imo, kag hindi ka man lang ka-afford, ano hanggang mo na kasto sigarilyo? Kung gusto mo, kung may ubra ka na sa uli, capable ka na sa uli, wala ka nag-depend sa ginaganan mo, hala, pating tabutsyo, tas lakyan ni suyo pa. Pero, samtang hubin, kaya hindi siya magtulog isa sa mga bata, hindi mo gagmay, mga high school pa lang, grabe na magsigarilyo do ka. Pangayo balon. Imbis bakal pagkaon. Hindi ka bakal taga double body nga tinapay, bay gasto mo yung sigarilyo. Ila man na right na respeto taman na. Pero ang point lang isa mo sana eh. Ako niya piece of advice naman eh. Pili as sakto. Choose Butang sa wisely. sakto. Baho. Okay? So, basta ka With beater that? lang sa aton, di man. Hindi ma ato niya kwala na naghatag lang ta sang option. Naghatag lang kita sang kwan. Enjoy ang inyong Valentine's and Yes. Makabot pa ta February ano pa lang. yeah, and hambal mo gani, hambal mo kagina, hindi lang yung Valentine's mag-express sa pagigugmata. Every single day, kung pwede ta ma-express ang pagpalangga sa tanan, yung tao sa aton yung palibot, himuon naton. Why mo nabayad? Nga huya ka, kiss ka ta sa mga ginikanan. Amo na, isa pa gid insert na gid lang, wipe. Way pa man. Okay pa. Ang pag-kiss bala, hindi na yung kiss sa partner. Ang pag-kiss bala, dapat i-exercise na sa aton yung bilog ng family members. Like sa aton bala nung, before, at sa buong lang yung nagkanay-kanay, bisubong bikita mo, hindi ta ka palapit kay mama, magpapa masyado, hindi ta ka close contact, because ako, pag-abot sila bala, makiss. Anong purpose na? Pag-abot na sa inyo bala, ma-acknowledge mo nga ras lagali. So, maging part na sa habit mo nga, gina-check mga bataan mo nga ras sila through sa pag-kiss na si mo. Kasi sa pagwa sa imo balay, pag-kiss ang imo kabataan, malisin siya malakat, nga dapat mag-kiss sa imo. Because you've done mo sa mga prayer. Correct. With that kiss, paipod na siya nga prayer, kapagwas ang kabataan mo, protected sila through your prayers. Damo-damo dala ang kiss mo. Respect. Respect, love. Sa ginikanan mo na amo sa nga gesture nga dapat i-instill tigid sa ato mga kabataan. Kay ti Bye pa, kiss. kiss. Pagwa ya, Gadugang sang closeness, yeah. gadugang sang tanan. every time mag-kiss yung mga kabataan mo, ga-signify nga magwa siya, di ba? Of the prayer ay mabata. Correct. Because, Kung ikaw naman ang ginikanan. yeah, because ang ginuga mamatigin actually, especially prayers sa kabataan. Correct. Prayers sa ginikanan. Go put yun na yan. There was a time nga may isa ko ka-story na basahan bala, no, nga do testimony bala sa Amerika. Nga ba siya nga almost dying na siya kuno. Dying na siya kuno. Pero nabatian niya kuno ang hindi ko sure kung Holy Spirit or ang angel or si God mismo, I don't know. Pero nga ba sa naghamba kuno do ginabutong siya bala ka bad spirit. Sa iya pagtulog. Naghambal may nag-whisper or may nagsinggit, may naghambal nga hindi siya na pagkwa. Because ginayo na sa ginikanan niya. Gin-pray na sa iyang iloy nga proteksyonan siya. So wala siya I think nakabugtaw siya to make it short. So let's make it a habit nga ang expression ta sang love is also at the same time pagita sang love ta through prayer at the same time. Okay na? Thank you very much. All right. Okay, isa naman ka masatsa Mabinungahon nga Sunday. Sunday nga itong inupdan, but ang atong time is limited. Yes. Thank you very much. Atong mga tagpalamatik kag nagaupod sa aton every Sunday morning. Kita italiwat next week. First Sunday of Feb
No, sa ato naman, lain naman, fresh naman yung mga topics, yung mga updates sa inyo tanan. Yes, okay. Alright. James Candelario, ihingagaw ko lang kay na good morning, gid siya. Okay, thank you, gid sa pag-upod ninyo diri sa amon, sa isa naman kabahin sang Istorya Espesyal. Ini sa gihapon ninyo kubos nga alagad, Kunsihal Israel Ising Salanga. Kagini naman si Aksyon Mark Salanga. Sa Bacolod, Aksyon Radio! This news. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,